sa news center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Human Resource Heads ang banwasang binalbagan, ginreklamo matapos ang ginaligar pagpakahuya sa isa ka babae. Sinerco nagpanugyan sa mga konsumidor nga magbayad lamang sa mga accredited nga payment centers. Sa mga balita nasyonal, IATF, aprobado na ang pagpatigaon sa nationwide mock election sa Disyembre 29. Annual deployment abroad sa mga health workers sa Pilipinas ginpasakaan sa 7,000. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Disyembre 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa niya. Yes, good morning na mga ka-aksyon and happy weekend. Good morning, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapamati via Facebook Live. Maayong aga and of course YouTube. Good morning again and happy Saturday. Oo. Okay. Karon ha, sa alas 10 karon may ara kita nga online games. Yes, online fun games. Bantayan na sa aton mga ka-aksyon karon and get a chance to win sa mga cash prizes naton sa aton online games. Hosted by Aksyon Dale Salazar and Aksyon James Benares. Uy, grabe. So para first makita. time nga ma-expose ni James, James. sa aton nga social media. First time nyo nga makita karon si ang ginasiling namon nga si James Benares. Daw si Kwan man si JM nakita na mo. Si JM nakita na si James Benares, daw si James Bond nga may pagka Nga pagka-Lebron James. may Lebron James. Nga may pagka napagad. Basta James mga Yap. James Coburn. James Yap pa. Masari sa kay James Yap nga side. Kay daw kataas. Pares na kataas to ni James Yap. Taas ni siya nga ang height ni James. Pero ang hampang niya hampang niya naman? Ang sports niya naman? Ang sports ni James. Do wala ko may nabalan pero duga wala eh. Pagkita ko na siya kung isa sa gawang nagasungka na sila ni Gano ano na galing amo na ang kahoy na wala nga tikang-tikang wala. Kuan. Kadang. Kadang. Awara ko ng sports ni James ay ang kadang. Alay. Good morning na sa aton dira mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Facebook. Again, share lang kita mga ka-aksyon sa aton nga FB Live. Para malambot naton ang ibang pagid naton nga mga ka-aksyon, no? Miss Jenke Dialagdon, good morning. Melili Oligo Ana Sinoro, good morning man. Dennis Richard Tibor Roma. Oy press, nagdamo sa mga memes diyo. Kay Christine Menias Villalobos, happy Saturday man sa imo. Kag thank you gid sa kay Miss Jinky for sending 200 stars, no? Natamyaw naman ang mga friends sa Gapon, Lily King, Raymar Swatu Imperial, Alma Oligon, Cirela Samar, Aguilion, Beboy Villasor, kag sa kay Dr. and Matt Mayo and Vanessa Mayo, no? Kay Noel Amar. Yes, good morning. Sa kay Athea Kim Iriman, Sleepless Lady, muna siya. Sleepless girl. Sleepless girl. Sleepless girl. Ang babaeng walang tulog pero hindi puyat. Mas may na lang na sa ang babaeng walang pahinga. Mas Ayun may naman na niya. lang na. Ano ni siya si Athea? High school pa lang ni siya? Oo. Senior high.
I'm not sure kung senior high na si Etia. Ara man siya sa Friday. Sa? Friday. Yes, ara siya. Good. Pero may ginpa-updanta lang siya. Kasi siyempre minor siya nga daan. Minor details. May minor details gali. Ginpa-updanta lang siya sa iyang. Kag siya man nagayo mismo. Kapag hindi siya kuno katultul. Wala ha. Ay, okay. Kita pa ako makigang kung di ka pula sa tiya. So, sige, sige, go. Sige, kay Miss Yvonne Buesher, good morning man dira sa imo. Kag happy weekend man, no? Kag thank you gid for sharing sa aton sining FB Live, no? Dira sa Germany. Good morning. Rochelle Fulgencio Susana, kag Dennis Richard Tibor Roma. G&J, John Dale and James mong basa. Okay. Sige. Very good. Thank you, Very, President. kuwang hindi saya, very Creative mind. imaginative. Imaginative. Ang nga, siguro kapati na siya kay Santa Claus ang una. Oo. Muna siya ang isa sa mga alipuros ni Santa Claus. Yes. Basi mga reindeers na. Sige, stand by aray sa mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagreklamo sa Aksyon Radio Bacolod si Krisha Ann Torendon, residente sa Sitio Bantod, Barangay Payao, Banwasang Binalbagan, batok sa HR head nga si Irene Varon sa Banwasang Binalbagan. Si Torendon ay isa ka volunteers ng grupo sa mga OFW nga nagabulig sa mga pigado pagi sa paghatag sa mga food packs. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Torendon na dula ang iyang cellphone nga may 9,000 pesos sa likod matapos ang pagpanagtag sang food packs ang Disyembre 1. Duwa pa ni Torendon nakabaton ni sa impormasyon nga nakita ang iyang cellphone kagyara sa HR office ang Binalbagan. Sunod pa kay Torendon pag-abot sa HR office ginaligar ginturisok ini sang HR head kaysa iya utod nga nagatrabaho man sa among opisina. Duwa pa ni Torendon naakig si Varon matapos nakuhaan sang letrato ang iyang iloy kag tiya nga kaupod sa benepisyaryo sang food packs. Kag ini ang ginpost sa One Negros back-to-back nga FB page nga may caption nga wala sang ginikanan nga mabatas ang kabataan pero may kabataan nga mabatas ang ginikanan. Alegasyon ni Torendon nakabaton ni sang pamahog halin sa iya ginareklamo kag napablatter na ang insidente. Ginkakibot man ni Torendon nga wala gali sa HR office iya nadulang nga cellphone. Bukas naman ang Aksyon Radio Bacolod para sa bayan sang ginareklamo nga HR head. Siyang time nga rin ako sa office, sir, syempre, gahibi na ko sang kauya. Kaya hindi lang sila nga magutod ang ara sa office. Okay. Ang mga staff nila, amin misto sa office. Syempre, sir, I'm third year college, kaya hindi na kuya sang kauyanan nga tawag. Tapos, ang isa sa nidlokan kuya, sir, kaging best threat ko nila. Ang kabahin sa pahayag ni Krisha Ann Torendon sang Binalbagan. Nagpanugyan ang Sineco sa mga member consumers owners nga magbayad sang bill sa kuryente sa mga credited lamang nga mga payment centers. Una nga nagpagawa ang Sineco sa advisory sa ila Facebook page kang DJ Pay kag iPay ang hindi accredited nga collection centers. Sa interview sa Aksyon Firing Line, nagpanugyan si Malu Paroco, Public Relations Officer sang Sineco nga magbayad lamang sa mga authorized collection centers kaangay sang Alvio, Save More, Customer Service kag accredited collecting banks. Dugang pa ni Paroco, wala nagaparehas ang payment fee sa kada Alvio Payment Center. Sa karon, sunod pa kay Paroco ang Sineco ang nagpatigayon sa massive disconnection kasunod nga sang pandemic mandamo sa mga konsumidor ang wala nakabayad sang ila nga bill. And for those na nagabayad man sa aton kung nagaginotok sa Sineco, better to pay sa Alvio Collection Center naton kag kinangan accredited gid siya. Kag maghalong kita sa mga payment center nga hindi accredited ni Alvio kay kabudlay gid ka delikado gid diba iba hindi mabayad ang inyong kwarta kag hindi niya na masukot sa ila. Kabahin sa pagpahayag ni Sineco Public Relations Officer Malu Paroco. Igapaidalom naman sa heightened alert status ang Coast Guard Station sa Negros Occidental umpisa sa masunod nga semana kasunod nga ginapaabot ang pagdagsa sa mga travelers karon nga holiday season. Sunod kay Captain Ludovico Librilla, ang Deputy Commander sa Coast Guard Western Visayas kag Commander sa CGS sa probinsya, ginmanduana ang tanan nga mga personel nga ipatuman ang safety kag security protocols sa naglaylay nga puerto sa Negros Occidental.
Nalakip sa mando ang papatigan sang regular nga pre-departure inspections sa tanan nga barko para masiguro nga natuman ang health protocol. Nagpanungdom si Librilla sa mga travelers nga siguraduhon nga may nagkahigo nga dokumento kaangay sang vaccination cards o kon certificates para sa mga bakunado kag negative RT-PCR test result para sa mga unvaccinated o kun wala mabakunahan. Ginadilian man ang traveler nga magdala sang palupok, armas lutang o kun mga matalom nga bagay. Nasa po naman patay ang isa ka senior citizen matapos ginaligar nga naunay igo sa iya armas luthang sa Hacienda Carmen, Barangay Dos Hermanas, Syudad sa Talisay kahapon sang aga. Ang biktima ang ginakilala kay Benvenido Castigador, 71 anyos, may asawa ka nagapuyo sa human nga lugar. Base sa pag-imbestigar ni Police Master Sergeant Edmundo Humukan sa Talisay PNP, unang ginatawag sa hinablos ang biktima sa pihak nga balay agud magkaon apang wala nagasabat rason naging kadtuan nila ini kay nakita na lang nga may dugo. Dugang panihumukan gindala pa sa hospital si Castigador apang gindeklara nga patay sa attending physician. Ang biktima nagapuyo upod ang iya asawa nga edad sa 80 anyos sa tupad sang iya mga hinablos apang wala ini matabuan sa nagluntad ang insidente. Patay naman ang isa ka 30 anyos nga soltero matapos makabunggo ang inadalang motorsiklo sa 10-wheeler truck sa Buri Circumferential Road sa Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod sa itong Huwebes ng gabi. Ang biktima gikilala kay John Mar Garcilba, pumuloy sa Barangay Talaban, Siyudad sa Himamaylan. Ang driver sa truck na si Arnel Alunan, 32 anyos, pumuloy naman sa Banwa sa Murcia. Ayaran na sa custodial facility sa Police Station 3. Patay ang biktima matapos makalampos iya ulo sa lawas ng truck na may karga sang tubo. So kay Police Staff Sergeant Ryan Cordero, ang traffic investigator sa Police Station 3, sugaton kung tani isang biktima iyang nobya sa Ceres South Terminal hin sa Cebu sang natabo ang aksidente. Duwa pa ni Cordova, handa ang tag-iya sang tracking magbulig sa pamilya sang biktima. Nagapanawagan naman ang Police Station 2 sa mga saksi na nakakita sa pagpatay sa isa kalalaki sa itong Martes ng kagahon Disyembre 7. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pendon, dugang ebidensya kag saksi na gid lamang ang kulang agud nga mapamatud-an nga ang ginakilala nga person of interest ng kapulisan awang suspect sa pagpatay kay Dennis Aranas. Mga saksi nga nakabati nakakita o kung nakahibalo kung paano ginpatay si Aranas ang ginapangita sang kapulisan. Nagapati si Pendon nga sa tion nga may magwa ang saksi mahapos nga masulbar ang kaso sa pagpatay kay Aranas. Dugang pa sang hepe nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga ginbilin lamang ang bangkay ni Aranas sa reclamation area nga sakop sang Puro Kalampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod apang ini ang ginpatay sa iban nga lugar. IATF, aprobado na ang pagpatigayon sa nationwide mock election sa Disyembre 29. Samtang annual deployment abroad sa mga health workers sa Pilipinas, ginapasaka na sa 7,000. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Yes, good morning Mandira sa kay JR Pabalinas Panagiton. Happy Saturday man sa Ibon. Ginatami man ni Milili Uligo, si Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, kag Jinky de Alagdon. Good morning dira sa inyo, Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo. How is my body there in Minnesota? Sa kay Joe, kag Lulit de Alagdon dira sa DSB, good morning man. Sally Oki de Sousa, watching from some village. Kay Homa Lumena. Sige. Erla Vega, kag kay Ray Baryoga, matugnaw gyapon ang Don Salvador Benedicto. Of course, kay Ma'am Luisa Luing Melos, kay Nino pa ba? Wala na, walang iba yan eh. Saturday man sa buong. Nagliga ka Saturday. Ikaw man ba daw sako guro si Ma'am Luing? Nakapanatan. Ang panatan. Sa si Ma'am Luisa Luing Melos, thank you kita. Kag good morning madra kay Melchor Melos. Kay Bik da, may aga kay Guard Gaudite. Good morning. Kaga, Ma'am Luing, happy ti karon magpuli kaka para makita ay ta. Why pa makita na personal? Wala. Okay. Kaya why ka nag-attend pag birthday ni Sulit Teacher lang Romela siya, mo? boy. Willie Delgado, Sala Castellana. Kay Mimi Erminda kumplituhan na ba Action Doors si Mimi? Mimi. Dali lang. Pakitaan tayo si Mimi, ha? Pangitaon ko man ha. Kay Ari na dispiyak nga ba. Mimi o Duping Atong. Hindi ko yung makita diya. Dali lang. Sa punta pa. Virgil Ligaspi Coloso, classmate, may aga sa imo. Antonio Beronio, from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Christopher Noble. Si Ruby Fukihara. Good morning man. Ohayo gozaimasu. Dira sa Japan. Yes, sa may Japan. Tano Gisok. Ano yung gambal ni ko, ano? Ma'am Van May. Action boy, ikaw ya si Howard Stern. That's what your body doc called you. Ay, muna? Grabe kung sinusubong sa Minnesota State. Wilma Inocencio Cabarles. Diri sa aton gabing balas kag yabo. Hindi mo nakigulan na sa tumulo ko sa aton ka ulanon man, no? Gabing lutak diri sa mo. Kalain. Sige kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning from Isabela, Barangay 8, Yulo Street. Pwede kompleto ba? Kay Ma'am Luing, morning man. Ramiro Gillian Jr.,
Good morning. Hambal ni Dennis. Pwede ko no, hambal ni Bia Jonathan ka costume Santa Claus sa 17. Pwede gid. Pwede gid. Pwede Hambal ko gid. gani lakat ka mo kung ano, kung lakat lang ka mo kung ano blang komportable yung Komportable bayo. sa inyo. Kung komportable kayo mag Santa Claus, si Santa Claus ka. Oo, komportable Tapos kayo dala ka din. na sa sako eh. Oo. With gifts inside. Yes. Diba? Kung ano ka mo nga komportable nga makadto, daanan yung outfit nga Kung ano ang outfit mo, kung daw basta hindi lang makahasol sa iyo outfit. kung daw komportable, kaya sa nga daw barok, ang kwando si barok ka, tiukti mo na ya. Si Barok. O si Tarzan ka, be. Pwede kita. No si problem. Dennis, ang ayan magtarsan. Si Dennis, ang yan magtarsan. Siya magtarsan. Di sino ma-Jane da yun niya? Ha? Si Jane niya, sino na niya? Si Atia. Charot. Kalain. Oh. Sige. Kahit classmate ko na Edwin Escopel. Ang amo may ya. agaman, ha? Sinong amo? Hindi na lang ko mag-tell. Hindi na lang ko mag-tell. Kay Medalyn Zaferim. Aha. Good morning. Dra sa may, ayan na, naikunong kagbata niya si Giancarlo Barangco. Sa Antipolo, Pontevedra, Negros Occidental. Good morning. Julie Donasco Napaton. Good morning, ma'am. Sir, patami ako lang the happy 67th birthday. Si Mrs. Perla Camacho Castellano from Lovelia and Julie. Salamat. Dumduman ko pa sila ng Julie Donasco na paton. Dumduman ko din si Lieutenant Abigail Donasco. Yes. Abigail Wala pa pamaskwa si Tiniente? Do wala pa siya kapamaskwa. Ano si Tiniente nga pizza. Amo tugurutan yung honey. Galing Amo to tani padala ni Lieutenant. Halin pagapuli niya sa din nga sa taga Cagayan, din siya ne. Cagayan. Cagayan puli ya so pagbalik ka de may ginpadala sa nga mga hani. Amo to tani. Amo to tani. Galing binaligya sa ay kalain. Kalaji mo doors. Mabay siya sige ya gidors. Gina Macapas Cientos. Good morning, man. Marilo Camento. Good morning. Laing miligya yung tubuan pag Charot. Kay Jacqueline Marenio. Pagabot ko rin ni Lieutenant, gano'n niya, ay, ano mo to sa, pakibigay mo sa, ano ha, pasalubong ko. Oo. Pasalubong ko, tsaka pamasko na rin. Mga gurang bali Lieutenant. Ay, kalay. Sige kaya, di na tatuman. Gina, makapasya na ba? Kay Welski. Marilo Camento, good Tapos morning, na si man. Welski, oh. Tapos na. Wala pa, Jacqueline Marino. Si Welski Carpero Lindayaw, good morning, mga ka-aksyon. Sang Barangay San Agustin, Isabela. Okay. Dennis, masokso ka corona. Okay, dance. Oo, apa gusto ka Maria Teresa Ophelenia, good morning, man. Sige. May nanolas. Kaysa kay Win-Win kag Develin Layadan Lindayaw. Kay Teresa Linahakayaw, may agaman. Amo nang pang imong inasuksong na cardigan panawags na? Ambot way kubla ka balugin sukso ko lang ni. Ang Ano bali, ba lang ma'am, ko yung bali, cardigan niya, ano ang ano siya bla, di lang siya Blazer? Oo, pero soft siya yung nga material. I don't know, cardigan ni tawag. Hindi ko sure, Kasi- Ma'am Van. Sige, standby na kita sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyon. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sang National Interagency Task Force ang pagpatigayon sang nationwide mock election sa Disyembre 29. Sunod kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, ini ang gintugutan para masiguro nga safe kay epektibo ang Mayo tuig 2022 nga eleksyon. Nagligad ng Oktubre 23 ang COMELEC ang napatigayon sang voting simulation sa San Juan City. Una na nga nagsuhestyon si Anay COMELEC Commissioner Louis Guia nga ang ratio sa mabutante sa kada clustered precinct ang dapat 500 lamang tubtob 600 bangod man sang pandemya. Ginanunsyo sang Malacanang nga ginpasaka sa 7,000 humalin sa 6,000 ang mga annual cap para sa deployment sa abroad sa bago ginhire ng mga healthcare workers. Suno kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, base sa Resolution number 153 sa National IATF, ang mga nurse nga ang visa ang mag-expire sa Disyembre 31 ang pagatagan sang prioridad. Ging-classify sang DOLE ang trabaho sa mga health workers bilang mission critical skills. Nagligad niya Hunyo 2021, ginpasaka man sang IATF ang annual cap humalin sa 5,000 pakadto sa 6,000. Ginakip na sang gobyerno sa Pilipinas ang Portugal sa red list o kung pungsod nga high risk sa COVID-19 infection umpisa Disyembre 12. Suno kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, ini ang base sa IATF Resolution 153 nga magatugot sa mga travelers halin sa Portugal nga magsulod sa Pilipinas antes ng Disyembre 15 pero dapat magsunod sa quarantine protocol. Bangod sini ang mga travelers halin sa Portugal nga mag-abot sa Pilipinas antes ng Disyembre 15 ang kinahanglan nga magpresentar sa negative RT-PCR test nga kuha 72 oras antes sila pag-abot sa pungsod kay paidalom sa facility-based quarantine kag RT-PCR test sa ikapitong adlaw. Sa tiyon nga mag-negatibo sa COVID-19, ang persona magatapos ang iya nabilin nga mandatory 14-day quarantine sa iya nga balay. Umpisa Disyembre 15, ang mga travelers halin sa Portugal kay iban pang lugar nga sa red list countries ang hindi na makasulod sa Pilipinas magluwas sa mga Filipino travelers nga sakay sa repatriation flights. Nakahanda naman ang Bureau of Immigration o BI ng ipatuman ang paglakip sang France sa red list sa pungsod. Suno kay BI Commissioner Jaime Morente, ini kasunod sang resolusyon gikan sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF MEID. Nga temporaryo idumili ang pagbaton sa mga biyahero gikan sa France. Suno kay BI Port Operations Division, Chief Attorney Carlos Capulong, epektibo ang ban tubtob December 15 magluwas kun palawigon ini sang IATF. Sa karon ginapatuman ang travel ban sa mga pasahero nga nagikan sa South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, Mozambique, Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium kag Italy. Nagpaandam naman si Kapulong sa mga airline company nga nagapasakay sa mga pasahero sa travel restricted countries nga mahimo sila nga mapatungan sa penalidad sa Philippine Immigration Act.
Patay ang 3 ka miyembro sa carnapping, robbery ka gun for hire syndicate sa shootout sa otoridad sa La Trinidad, Benguet, las 12 sa kagahon Disyembre 10. Sunod nga Police Brigadier General Romel Marbil, ang PNP HPG Director, subject sa surveillance operation. Ang isa ka wala makilala nga suspect kag aresto na kuntani isang natabo ang shootout sa Lamut Shilan Road sa barangay Shilan, malas 12:35 sa kagahon. Sunod sa kapulisan ang mga suspect ang sakay sa red Mitsubishi Lancer sedan sang nagparking sa tubang sang isa ka gasolinahan sa barangay Tumay. Nakitaan sa intelligence team sang HPG, Police Regional Office Cordillera kag Central Luzon Police Regional Office ang mga suspect sa natugiban nga karnap ang salakyan nga ilagin usar. Sunod kay Marbil, ang isang tuyo nga palapitan sa otoridad ang salakyan nagpalupok ang mga suspect dungan ang pagpalagyo. Ginkondenar sa Malacanang ang pagpatay sa miyembro sa media nga si Jesus Jess Malabanan sa Calbayog City. Sa kay Nograles, ginalantaw na sa Presidential Task Force on Media Security ang insidente ka ang posibilidad nga may kangtanan sa trabaho ang pagpatay. Ginahinyo man sa Malacanang ang sino man nga may impormasyon sa panghitabo ang magpakita kag makigbulig na sa mga otoridad para madakop ang nagpatay kay Malabanan. Nagpahayag man sa pagpakikuno ang Malacanang sa pamilya kag sa managapalangga sa Lesambit nga mamantala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Good morning danay kay Giselle Sanchez sa Barangay Maaw kag Ma'am si Susan Rojo. Kay Gary Acosta de Loterio. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion ng Aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon, sa din ka man nga bahin sa Pinas, labutod ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,